Otso. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Salawat mayong aga naman bakulod kag Pilipinas Aksyon Hotline. Yari kita sa Martes nga pagpangalagad. Katapusan nga Martes ang tuig 2022. Aksyon Hotline. Basta Martes sa ngalan sang regular nga anchor Manakson Art Ayhopon. Ako naman Aksyon Marlon Henovea. Dali na gid lamang. May pila na gid lamang kita kaadlaw ang nabilin. 5 kaadlaw na lang ang nabilin. Magabiya na sa aton ang tuig 2022 kag ato naman nga sug-alawon ang 2023. Aksyon Hotline. Ang inyong ka-aksyon Marlon Hinovaya tubtob sa atak ng alasan Wavi E-Media. Kung kagab ima ka-aksyon good na report ko sa aksyon na firing line nga palatuntunan ang ginatuwag na lethal blizzard o kung snowstorm dito sa may Buffalo, New York nga nagpatay sa kapin 30 na ka mga tawo. Sa pungsod Japan mga kaaksyon may amo-amo man sa nga trahedya nga nagluntad ho sa northern region sang Hokkaido. May grabe to kung heavy snow. Purtige makatugdaw sang panahon subong no. Aksyon Hotline. May heavy snow nga nagaluntad dito sa may Hokkaido, Japan. Pila ka adlaw na ito naglaslas sila to. No, naghalit sila. Puti kag ice man to makitaan mo sa lugar. Pati sa banwasang Ogoni sa northeastern Yamagata region. Aksyon Hotline. Ang weather agency sa Japan nagpaandam na sa mga residente sa mga apektado nga rehiyon nga hindi anay magbiyahe kay nga aman dabo sa mga salakyan to trap o konway na makalakat bangod pating dalan mga kaaksyon may heavy snow. Ang report sa government officials kahapon Lunes, may 17 na ka mga tao ang nagkalabatay, dinusina pa ang pilason. Aksyon Hotline. Kaya ang snow mga kaaksyon nagsugod pa ni sang December 17. So ari na kita sa pulo kaadlaw ng lidi. Ang National Broadcaster NHK nag-report kahapon nga kalakip sa mga napatay ang isa ka lalaki nga nahulog halin sa atop sa niya sa nga balay kay ang atop sang balay niya natampukan na sang snow. Tigin natin luan niya sa snow bla, ginapala na kung kaisamo. Ginapala ang snow para hindi magtabon sa imo sa nga puluyan. Ang isa pagid kababayi, nakit-an na nga patay bangod sa suspected carbon monoxide poisoning sa sulod sang iya sa nga salakyan. Aksyon Hotline. Amo-amo man sa Buffalo, New York, ang pilato ka man nagkalabatay, nakit-an nga lang sulod sang iya sa nga salakyan. Sa Hokkaido, tens of thousands nga mga puluyan. Why subong sang power sang kuryente, wala sang elektrisidad. Kaya ang snow pati ang mga power lines apektado. Pero sa mga mat-amat naman ko na nga nabalik ang connection sa pinilamang ka mga lugar. Subong adlaw Martes, ang report nga nagtaw-tahaw naman to ang snow. Tipulo ka adlaw nga halit to sang snow dito sa pungsod Japan. Aksyon Hotline. Ano ang balita nasyonal? Ari ang mapait kag ma-upload pamatian nga balita sa nasyonal. Naman ang siling ko ginadligad nga smanay. Muna yung siling ko nagligad nga siling ko matabo gini mo. Nga ang katapusan nga Martes ang sa mga tubig 2022 hawiran pa ni sang balita angot sa saka sa presyo sang gatong. Aksyon Hotline. Nagligad nga Martes, di bala una nga saka since sang pila ka sunod-sunod nga pagnubo
subong nga Martes, sinundan sang isa pa ka pag-arangka saka, no? Sakit sa mga motorista ni. Labi na sa mga masabi nga nagatughong sang gasolina kag kerosene. Sa bagay sa aton ding kalabanan tughong tani di bala diesel, no? Ang diesel may pagnubo ko doa. Pero sugirad na kamo kon pila ang pagnubo. Makapataas kilay naman yung pagnubo mo. Action Hotline. So another round of pump price hikes. Nga mo ning ikaduwang nga sunod-sunod nga week of increases para sa gasolina kag sa kerosene. Gasolina kag kerosene lang ha ang nagdubo ha. Sa naandan ta na sa Batian ta Perme, Lunes may separado na nga mga advisories kaya napagawa na kalain-lain nga mga oil firms, oil companies. Nagsiling sila nga magapasaka sila sa presyo kada litro. Sa gasolina, 95 centimos. Sa kerosene, 50 centimos. Amo nang saka ha? Pero ang ila sa ripaaman nga pulo paumpaw sa nagakoresyon nga nawong sa mga motorista, may pagnubo man kuno sa presyo sang diesel ho ha. Action Hotline. Abi nyo pilang ginubo sa presyo sa diesel kada litro? 20 lang. No? Ano pa nawag sila sa aton gani sa una man? Ang 20 centavo man. Pasitas, no? Kay kung 10 centavo, Jess, hindi 20 pasitas. Action Hotline. Pasitas o kung pisitas. Teka, titing lang eh. Katiting lang ini. Mga kaksyon. Ang saka kag pagdubo take effect alas 6 kay na sang aga. Ang iban 12:01 pa lang kay na sang kagahon. Ang clean fuel naman niya tiamo ning masambaya. Alas 4:01 na sila ya nag-umpisa implement sang saka o kunubo sa presyo sang ilas sining gatong. Action Hotline. Ti sunod nga Martes, tuig 2023 na. Hindi man tani gusto nga ang hindi man kita tani gusto nga ang una nga Martes sang bag-ong tuig saka sa presyo sang gatong ang sugataon ta. Kay base kung magtuod balang halambalanon sa mga katigulangan nga basta gani sugdan sa hindi mayo nga balita ang pagsunod sang bag-ong tuig. Ang kalabanan nga adlaw sang tuig, bad news na lang nga bad news ang ato sa nga mabatian. Action Hotline. Babaluoy ka kabay pa nga hindi lamang ini matabo mga kaksyon. Tiyan mo na, may pagnubo pero sa diesel lang, perong pagnubo katiting 20 centimos lamang kada litro sa presyo sang diesel. Perong pagsaka ya 95 centimos sa gasolina kag 50 centimos sa bahin naman sang kerosene. Action Hotline. 8 minutos na kaligad sa taknang alas 8 Action Radio Philippine Standard Time. Ako ya sa clean fuel ko anay guro mapatughong no kay karon pa sila maimplementar sang saka sang gasolina kag kerosene. Las 4:02 pa karon sa hapon mga kaaksyon o galing ang mga motorista, mga kaaksyon naton nga may ara sang salakyan daw ay na daw na andan na nila bala sa ilang sari nga palamatinan nga sa kada Martes may saka gid sa presyo sang gatong. Ang ibang daw ganabaliwala na lang daw ginapilit na lang kung ligon nila nga hindi na makabati sa balita angot sa saka sa presyo sang gatong. Bayad kung tari pamatian kunubo eh. Action Hotline. Pero kung saka lang nga saka mga kakson ba o kapait kag ka-upload ina pa matian. Muna nga ambal sang kilala ko Akson Marlon. Isa lang away ga saka subong siling kung ano ang poroy sa tawo. Action Hotline. Way ginagasaka hasta lang na sa ano iya? Hasta lang na iya sa hawak. Kita ka mo gasaka ang poroy haw. Arao nagligad kita ko daw ga lambiyong BOANG. Ginahimo ya kalo tarang poroy niya. Action Hotline. Alas 8:10. Action Radio Philippine Standard Time. Standby. Dugangan ta ang mga balita sa nasyonal. Importante nga mga balitaan. Standby. Action
2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Nescafe Creamy. Puerti! Nobility! Okay, Georgia Gagasiran, called the Morning Action Marlon. Salamat kay Dre Flores Baryoga. Mayong aga, Alex Montesar Anan, no? From Yag-Awa, Iloilo. Veronica Santillan, Manukan. Mayong aga Action na Marlon. Salamat kid, okay. Sige. Rose Guevara, thank you. Good morning, good morning. Okay, balik tayo ko Dugaya. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are... Aryo, isa ini sang pinaka-importante gid nga talakayan. Subong nga December 27 mga ka-aksyon, ang SIM Card Registration Act. Action Hotline. Preparado na ang mga telecommunication companies, ang mga telcos, ang mga major telecommunications firms. Subong at Tuesday. Kahapon pa lang, by the way, Monday, nagpasiguro na sila sa publiko nga sila ang fully prepared na sa implementation sa saning SIM Card Registration Act. Pero garantisipar nila niyo nga may mga problema gid nga magaluntad o kung masubalang sa initial stages sang saning kasuguan. Correct, ako gapati ko. Mayari gid niya damo sang question. Kag damo gid sang problema nga magaluntad. Subong pala mga adlaw. Pabalo ko gid sa inyo
kay pwede na kamo makaproseso sa pagparehistro sang inyo city nga SIM card. No? Umpisa sa mga adlaw sa implementasyon sining kasuguan ni mga kaaksyon. Tubtob nga matapos ang gintalana nga 180 ka adlaw, kag kun madayon ang ginasiling nga extension nga 120 days, ti magalawig sa proting ining 180 ka adlaw, kung isipon natin saan undi sa matupa man, sa June, no? June 22, 2023. Anom ka bulan na sa mo. Action Hotline. Tungas tuig ang 180 ka adlaw mga kaaksyon. Tutukan tani kung paano ang ang dalagan sa sining kasuguan ni. Ang balita nga ang National Telecommunications Commission kon NTC nagpasiguro na sang ina sa kahandaan sa full implementation sang SIM card registration. Kag ang implementing rules and regulations, ang IRR nga maga-take effect na o kung nag-epekto na di sa mga December 27. Action Hotline. Ang hambal din ni NTC Deputy Commissioner John Paulo Salvahan sa press conference kahapon nga sandig sa ginpabaluman sa ilas ang nakalain-lain nga mga telcos. Handa ng system sa mga adlaw, ready naman sa magbaton sang registration nationwide. Sumugod sa mga December 27. Aring aton gidapat nga tandaan diho para sa registration concerns. Amo gini sa ang users sang dito Telecommunity Corporation pwede ka mo makabisita sa link in action din, no, panuwag no link kag may QR codes pagid, no. Bisita ka mo sa kita nyo na HTTPS, no, kumot silingon sa HTTPS magsunod ka mo na Hypertext Transfer Protocol Secure, no? Extension sang Hypertext Transfer Protocol HTTPS. dito.ph/registered dito. Muna sa kung nag-social media ka mo, ara makita nyo manada, no? Ang proseso kung paano ka mo makapa-rehesto, no? Globe Telecom Incorporated, aramanda, Smart, aramanda. Ang mga users pwede gid na makakompleto sang proseso in a little less than 5 minutes. Sa sunod sang 5 minutos, makompleto mo ang proseso sa pagparehistro. Action Hotline. So ready na sa mga telecommunication companies sa registration. Pero kinanglaman nila na rin bulig sa publiko kaya para magmanilag-on ang pabangkot. Pila ka SIM card ang kinahanglan nga iparehistro. May datos na mo. Ang atos rin mga telcos, may datos. Abi nyo pila, 156.5 ka mga milyones ka mga SIM card ang dapat nga iparehistro. Ang ginausaran nga daan bla subong sangga mga tao, amo na kadamo. Action Hotline. Sa bahay naman sa PLDT Incorporated kag Smart Communications Incorporated, Head of Group Corporate Communications nga si Cathy Iyang nagsilingsa. Nganda man sila, preparado na sila ang ilang siling channels bukas naman para nga ma-address ang mga concerns. Natestingan naman nila kahapon ang platform. Kag ara na kita nila naga-operate na. Tiya ko piho ko nga sa mga nagamonitor sa bongda, damo gid kamo gustong ipamangkot ay hindi bla? Action Hotline. Anong ang dapat dalon nga ang requirement, no? Anong kinahanglan nga requirement? Pila ka SIM card ang pwede iparehistro. Di ba? Kita kalabanan hindi lang hindi kontento nga isa lakbilog cellphone.
No, ang iban tag 2, 3, 4, may kilala gani ko tag anom yung cellphone mo. Action Hotline. So anom cellphone. Ang isa ka cellphone pwede man nagali may 2 ka SIM card, di ba? Ang iban ka pabangkot. Di SIM card ko 5 bilog. Pwede na nga iparehistro tanan sa isa ko lang ka ngalan. Pwede hindi. Can someone register more than one SIM under their name? Ang Department of Communications and Technology kon DICT kag National Telecommunications Commission ang siling nila, there is no limit on the number of SIMs nga ang user can register. So hindi ka mo magkabalaka kung damo-damo ka mo ng cellphone. Kag kada isa ka cellphone may SIM card, parehistro niya tanan na. Action Hotline. Isa lang na sa mga palabangkotanon mga kakson. Mayara pagid. Ano ang kasong atubangon sang nagkawat sang SIM card? Anong himuon sang tag-iya sang nadula nga SIM card? Ang SIM card nga pag usaron sa negosyo o kon organization, ano ang mga information nga required? Kadamo-damo daw sang mga question nga dapat sabton diri. Kag aryo, ang mga ultimong tawo or civilian subong. Bisan mangkuton mo ni, kalabadan masiling giniya, ano na sa man? Action Hotline. Anon ko ni, paano ko magparestro? Di ba? Ang pinsar sang tao subong ya, trabaho, kag sweldo. Kag kung paano sila makaganar para nga makabakal sa pagkaon. Di ba? 156.5 ka SIM card ang kinahanglan nga iparehistro. Action Hotline. Kag sumugod subong adlaw December 27. Kung magbakal ka mo new SIM, bag-o bala nga SIM, deactivated na. Di mo na magamit kung hindi mo pag-ipa-rehistro. Action Hotline. May kilala ko, nagbakal siya kahapon. December 26 nagbakal saya bag-o nga SIM card kahapon. Kag kahapon ginusarya. Ma-deactivate subong 27. Kasi sige. Sige ang gamit yung nga aman. Kay December 27, nag-start ang deactivated mode sa SIM card. Sikudiin mo na pang-usaron ang SIM card mo. Siling niya ako na niya, kailawag pa man ang 180 diyas. Action Hotline. Ibla, bakal sa SIM card anom bilog. Kahapon December 26, ginusarya, so activated. Kahapon December 26, deactivated. Pagsubong December 27, magamit niya man gapon. Action Hotline. Kita nyo ko tanda, no? Tanda, no? Katawo, no? Sige. Sa ato sa nga pagpanumbalik standby. Kay check na ato sa nga patrol, importante na mabaluan tang pulso sa publiko, no? Anong pananawan sang ultimo nga tao? Civilian. Ano ang kabudlayan? Kaya ako gapati ko, may kabudlayan ni sila. Nga na esponsyahan, galibog na pinsar nila. No? Ang iba ni, base ko malabutan 180 diyas, bala kag hindi maparestro nilang ilang sa nga SIM card. Kibot sila, oy, way nagagana man. Deactivated na, automatic deactivated na. Pagabot sang 180 diyas. Ibangkot ka na sila, nano ni. Action Hotline. So, importante gid diguro ko gapati ko sa mga suggestion bla. Importante ding makabulig ato sa nga local government mo. Sa barangay bla, sila na mismo may direct po nga pagpaintindi sa ilas sinitag sa mga constituents may kantanan sa sining bag-o nga kasuguan nga gina-implementar na subong diri sa Pilipinas. Action Hotline. Standby sa ato sa nga pagpanumalik tugaganta ang istorya may kantanan suri. Action Hotline. 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Joy Dishwashing Liquid, now with Power Bula. Sa Joy, todong linis.
Umbra. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan Tido lagi. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ligat. Sa nga mga ayo sa ginubakar silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ilihi nabatian ang sa aksyon radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginharay ko sa katulod gid ako nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ingko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan. 8 minutos na kaligad sa tak ng alas sa 8 Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Sugpunanta ang talakayanta may kantaran sa pag-umpisa na subong sang implementation sang SIM Registration Act. Ang gobyerno mo na nag-introduce maka-aksyon sang SIM Registration Act ang tinutuyo sini para nga mabuligan ang law enforcement sa pagtapna sa mga krimen nga ginausaran sang SIMs, no? Kag galaom nga mga epektibo ini nga tool, no? Nga pamaagi para nga ma-track kag ma-tapna ang ginatuwag nga cybercrime. Action Hotline. Ang matabo sa ring iparestro ng ato sa ring SIM, no? May individual's personal information sa SIM card mga kaakson. Ang database containing SIM owners may unique ina siya nga identifiers, no? Nga maka access ang authorities kung mga truck sa sinuman makatumod sa sinuman ang sa likod sang suspicious or criminal activity. Action Hotline. Kaya maning RA 11934 SIM Registration Act mga kaakson. Pero kadamo sang nabarag ka sa sining kasuguan. No, i-check tabi kung ano ang reaksyon sang pila pang individuals may kang tanan suri, no? Anong kabudlayan nga nakita nila
sa Patrol with Action Dale Salazar. Action Dale, good morning, please come in. Yes, good morning, Action Mar. Live kita sa boundary sa area sa Bacolod City Government Center. Kag ti makitaan din nato na may pipila dili ka mga individual nga yari dito sa buong no sa NGC, especially dito sa may tubangan. Sa isa ka BPO company Action Marlon. Sa sa nga tubangan sa nga Facebook Live, may ari diri sang Doña Juliana sa Central Market nga ruta nga Jeep Action Marlon. Kiti wala pa man diri makahalin si Manong. May pipila diri ka mga pasahero nga ari diri sa buong no nagakulat nga makalarga ining PUJ sa aton sining tubangan. Pero meanwhile, samtang wala pa, hingagawon nato ng pila diri ka mga pasahero. Nga kuhaan sa opinion kung wala naka-register ni sila sa pagpatuman sa Republic Act 11934 o kung SIM Card Registration Act Action Marlon. Mag-aga, Action Marlon, may pila diri ka mga pasahero nga aton sining interviewon ko anong ilang sining opinion na Ma'am, naka-register na ka mo ma'am sa SIM Card Registration Act. Ano ikaw nga cellphone? Or anong imo sining nga SIM card? Ako, token text. Token text. So, kung nag-start ang registration, ma'am, bali, naka-start ka na register or gin-try mo na? Nang wala pa man. Pero, nakapasa naman ako sa mga links. So, though, subong sa start, pero wala pa ako wala pa ako internet connection. Oo, wala pa siya ka-Action Mar internet connection. Kasi later on, matitingan na ni mama, residente ni siya isang barangay Handumanan na kagti mga kulaton siya. Anong imo nga pananawan, ma'am, sining bago nga layang ginpermahan sang presidente? Ang SIM card registration, namin na lang siya kay Doc para secure balang aton personal information sa aton ng mga phone sa Philippines ng sino pwede lang iti-mahack, makasend na sa aton ng SIM card. Experience mo na, ma'am, nga damo ka mga spam messages sa imo sining phone nila baton? Damo kit ng mga numbers, pero kahit kinablock ko lang mga numbers para hindi ma-disturb. Pero last year wala man ni nagsinulod si mong inbox. Damo na kasinulod, pero ko lang wala nang in-enable ko lang ang unknown block numbers sa settings para hindi na maka-receive sa mga messages or mga numbers nga wala ko na-register sa akong phone. Pag nang namin man siya kaysa sagwa sa US, sila-register na nila ilang mga SIM card mo or spam, mga black, mga spam messages, mga hackers mo. So, may lang. Aside sa token text mo, may ibang ka pa SIM card? Wala. Palising go lang ito yan. Okay. Ano nga ngalan ta, ma'am? Christine. Apelyado ka niya, ma'am? Gloria. Sorry? Gloria. Sige, Action Marlon, malakas si Manong driver. Sige, salamat, Gid. Si Mama Christine Gloria from Barangay Handumanan. So far, wala niya pa na-try. Wala pa siya sang internet connection, Action Marlon, na according to yati supportive man siya. Sining Republic Act 11934, naging sang presidente, nagligad, nga October 2022 Action Marl. Actually, nga rin ka may nga tiyanggi sa aton sa tubangan. Pero kayo na-interview natin si nanay diri pero wala siya gila cellphone Action Marlon. Oy, nga man. Rason nga wala siya sa palibugan. Ari pala si nanay yun. Nay! Ari mga siya sa padon ta siya bala. Wala kayo na yung palibugan magpa-register SIM card. Wala ka cellphone. Wala. Kasi hindi mapaskuhan yung cellphone. Mayo tani. Sige, Action Marlon. Tama siyang kamay niya diri nga grosang case tubangan sa BPO company no diri sa may tapos ang barangay Takuling di mga Villamonte syudad sa Action Marlon. So wala sa cellphone, wala sa sang palibugan, wala siya pang deadline yung 180 days para maka-register. Piling bilang pag-comply man sang layi Action Marlon. May pilak sa diri ka mga security guards ganaga bantay diri sa lugar. Kaya may cellphone ganaga Action Delia. Piho ganyan may cellphone na sa. May cellphone man ka mo, sir? Aray. Why cellphone? Why cellphone? Sige, so, may grupo sa mga BPO employees nga nag-approach sa aton. Try naton sila on the spot interview Action Marlon. Nagoro, Kung ano ang ila sining opinion. Ari ka mga pamatanon, mga young looking nga mga BPO employees diri sa area sa east nga portion sang Bacolod City. Ina siguro Action
Good morning. Sa Action Radio, pwede ka interview kamay lang. Dasig lang. Late na ka mo, ate. Managsulod lang na. Oo, tapos na sila break na nila. Or naman nagsulod na sila. Okay. Time in na sila. Are, may nagapagwa. Are, may nagapagwa. Sir, good morning. Oy, are, siya galo. May nga, pwede ka interview kamay lang. Ma'am, naka-register na ka mo SIM card registration, ma'am? Not yet. Pila ka dilagay mo SIM card? Duha. Ano nga network? Smart and TNT. Smart and TNT Action Marlon. So, Smart actually, tatlo lang nakalink Action Marlon. Mamaya, ikaw sang Smart, Globe, na dito. Kaya may ang TNT, makover na siya under sa Smart. And then, ang Globe Action Marlon, may rasang Go mo nga SIM card. Under na siya sa Globe Action Marlon. Kasi nga, mula makita natin sa mga news outlets, nga may tatlo lang ka-links ang makita natin. Pero gin-try natin sa bunga aga nga mag-register pero naga-bug down or naga-crash Action Marlon ang sining website. No? Gin-try natin ang tatlo ka link nga gin-provide. Sining tatlo ka bang telco company pero unfortunately sa first day sa pagpatuman hindi natin maka-push through wala or maging successful ang aton sining pagparehisto sa aton sining SIM card. Pero may mga adjustment man nga ipatuman, kag i-try tubtob. Nga maging successful since 180 days naman ang ginhatag nga ligwa para maka-register Action Marlon, no? Amo na Action Dale ang mga messages kada baton ko niyo. Ang iba nag-try this morning sa pagparehistro, wagid ko no matgayon. Correct. So, pag nag-crash Action Marlon, damo nag-access ang website or ang link dira. Muna siya usually ang rason ko nga naga-background bala, no? Hining link nga gina-provide sang tatlo ka telco company. Nag-crash siya. Kag no, muna siya kay damo man sa interesado kag luyag man nga ma-secure ang ila sining SIM card and then details kag bilang suporta man sining Republic Act 11934 o kon SIM card registration act Action Marlon. Ito kanang baka pasahero nga last year damo na siya sa minabatanan nga mga spam messages nga konti din halin mga unknown number and then asawliki nag-decide siya nga i-block na lang para at least hindi pala sa Action Marlon ang nagasinulod nga mga spam messages. Kaya kung educated kaya kag literate ikaw kaya nag-usar sang SIM card hindi ka gidya matrap Action Marlon sa mga scam nga naga-offer pala sa mga trabaho nga nagdaog ikaw sa mga papremyo sa mga raffle kay iba na Action Marlon nga mga katigulangan iba na hindi man tanan ang iba dira nagakahulog no iba ginapasahan dako ang kantidad sang load para maklaim gila sa nga premyo pero ang ending scam gali Action Marlon so isa ini sa mga pinaka-purpose sang siningali para malikawan ang mga cybercrimes kumbaga ang mga krimen nga nagalunsad sa paagiman sa pag-usara sang SIM card diri sa pungsod Pilipinas Action Marlon. Ari si Servio, mong kotonto siya. Ari on the spot siya BPO employee sang Teletech Action Marlon. Teletech na din ng Panasonic rather. Sir, pala ka talaga yung SIM card, sir? Duwa. TNT kag Smart. So, naka-register ka na, sir? Oo. Na-push through, nakasagad. Ang isa lang. Ang isa ya? Wi-Fi pa. Pero sa SIM card mo nga Smart TNT, same information ang in-provide mo. Bali, anong ID ginusar mo, sir? Ang ID, gibutang ko. Ang valid lang siya. Valid? National ID? Pero dasig lang, sir. Anong nag-push through Smart or TNT? Ang nag-use ko Smart, ang Smart ko nag-printing lang at sa tupo. Nag-crash or wala man? Nag-crash ang Smart, ang TNT. Ang TNT, sir, bali anong nabaton mo nga message nga successfully naka-register? Nakabutang sa ang phone, number, sa nakabutang, you have successfully registered your SIM card. What time ka sir nag-register? Nang mga 4:30 ginas mo kada. Kikagahon pag Action Marlon. Naman usually ng iban nga damo nag-usar sa internet and then damo nag-access sa website. Ibang kagahon. Yes. Nag-usar mga subong hadlaw. Actually kay nagali 12:01 AM pwede man maka-register kag tiamo ni si sir.
BPO employee, mga around 4:30 na sangaga, nag-push through successfully ang TNT niyang SIM card sa pag-register pero ang smart wala gida. Matigayon Action Marlon. Sir, anong imo sa niyang pananawan or point of view sining SIM card registration? Sa akon, mas namin nga SIM card registration. Hindi kira namin sa mga. 8:40 Action Radio Philippines Standard Time. May isa na nga nakatigayon iya nga makarestro mo. Amo ni gani wala benta haglit ikon kagahon, no? Kay mati siguro jutay sa naga attempt sa paparehistro, no? So Action Dale. Yes, Action Marlon, going back diri sa may tubangan sa Panasyatik. SIM card nga TNT. So ano sir ang pananawan mo sir sining SIM card registration app? For example, SIM card registration app kahit na isa ka namin na lagi tungkol na para safety ang seguridad ng SIM card user. Especially kung yara na mo sa mga customer, especially sa GWA. Dapat tupad ka na nilang lagi for safety because ang iban kaya example na sinagamit ang SIM card to credit card information. So that's why kinahanglan sila register sa SIM card for security purposes ng kila information, especially kung importante din na or business related. Kaya para hindi sa example, di magamit na nga mo na di mabutangan sa mga spam messages na makadilis makahalit or makakuha sa iba niya tao sa information yung importante. Kaya siyempre magamit mo na sanay na May nabaton ka man sir yung mga series of spam messages sa mo phone sir? Isang wala pa na-register, damo lang. Sa isang po na sa August na rapos, sa milyon, na. Basta naka-register ko gina, so far wala naman. Wala naman nag-register. I-restart ko lang ako. After ko register, i-restart ko lang ako. Then, patay ko lang ang cellphone ko. Tapos, balik ko, doon nagtawag. Doon nagtula sa kanyang messages. Doon naman siya, nagbago. Tapos, babago naman siya nakabutang na messages. Kaya yung SIM card naka-register na. So, mga old messages na delete? Ano pa? Mga spam messages. Mga spam. Or mga important messages. Okay, pero ang mga messages yung nga, nag-isim mo nga pariente, RA Japon. Okay. Ang mga unimportant. Oo. Kumbaga, mga unknown number, halin sa unknown number. Oo. So, amo Action Marlon. Ano ganyan ang galata, sir? Jimwell Ken Cervantes. Ken Cervantes. Sige ganyan, sir. Banago. Jimwell Ken Cervantes. Bali, Google ka na sa Panasyatik or bago lang? Mga 3 months. Mga 3 months. So, trainee. Hired na nyo. Sige, actually, okay. Sige. Action Marlon, may duwa nga pamangko. Mayo gali Action Delo, at least nakakigangot kita na sa nakaparehistro na. Amo nang matabo, no? Akon maparegister mo imo sa number, madula galito Action Dale mga gakabi ito mga spam messages to. Correct. I-try ko man gani karon Action Marlon since kina nag-crash pa. Kahit tanan nga actually nga spam messages sa akin na sa block pala nga section sa concerning inbox pag try naton karon kun magkaladula ini sila kay daw nagdamo. Kumbaga kung anong natipon mo subong at 2022 spam messages. Amo na yung natipon mo, hindi kwarta, kundi mga spam messages kag mga pagpanginto nga mga mensahe Action Marlon. Sabot sa lingon, ang sa akong di Action Del, gain save ko gudi mo, nagliligad pa rin 2016, nagdaog ko 1.5 million pesos. Ari pa na di mo? So kung maparestro ko madula ni. Correct. Actually, damo nagapangalo sa akong sa advice kasi mga katigulangan Action Marlon nga taktig bala magpati nga mga katigulangan, mga senior citizens, especially ang mga nagakinanglan sa kwarta nga nagdaog sila, kinadvise nato nga hindi na pagsapakon, especially kung wala ka man sang may ginintrahan nga mga legitimo o kung valid nga mga raffle o kung online dira nga mga pakulo Action Marlon, makabigay ang scam. Especially nga ibang gani personalized pay may ngalan pa. Hi, John Dale Salazar. Amo ni kag mayo man na SIM card registration. Try nato na ang una nga mga binulan sa pagpatuman sang sining Action Marlon kag ano ang mangin effect sini kun bala. May gid man sang mapamatpatan sa ulihi no nga nag-violate sang sini nga policy Action Marlon. So far, amo ni ang padulong report sang patrol rekta diri sa area sa Bacolod City Government Center
ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Hotline 2006 WID for Best Public Affairs Program for Radio. Okay, dirita na yo kay damo sa mga nagpadala sang mensahe no ang sa ding SIM card registration act no. Amo to bentaha nga kagahon kamo ma-process no kay kumbaga kun subong kamo adlaw kamo ma-proseso gabi nung guanay siguro no. Mudamo ga process mo amo nang hindi sige ni makasulod. Tika ina yan interview na Action Dale nag-successful ang pagparehistro niya sa TNT. Galing alas 4 kay inas ang kagahon sa nag-process. No? Sige, Aryo. Mga mensahe niyo. Okay, sige, Aryo. Si Jolinda Silva Tablatien, good morning. Gloria Moscosa Flores. Jose Mongcal Torilla watching from Bidalbagan. Merry Christmas. Okay. Ana Sinuro Manuel Jan Ong Garan Kapal, paano kung ang SIM card nga sang una pa? Iparehistro gid ah. Oh, bisa sang una pa sa lawig-lawig na ka SIM card. Yes, basta ga iparehistro pwede gid na parehistro, no? Bi dugay-dugay akon SIM card, dugay-dugay na yo. Na, soltero po ka mo ding SIM card ko eh. So dapat iparehistro gid. Manuel Jan Ong Garan Kapal, Grand Kapal, okay. Salamat Manuel. Dads Ameria, good morning. Ginapakos ang aga nag-try magpa-register sa Smart pero hindi available ang ila sa nga link kag server. Sa Globe naman may QR code sila, hindi man available. Barangay Sumag kami. Oh. Daw normal di siguro Ma'am Boss Dads, no? Normal ni sa nga daw amo na kalabanan nga reklamo man sa interview na Action Dale. Ang Globe Smart hindi sa giliyon makasulod. Di sa register. Basta may mga adjustment pa blaw, no? Anti-NT nakasunod kay alas 4 sa kagahon, no? Sige lang pinilagan ta rin niya. Try lang gid, no? Novi Magapan mayong aga. Richelle Aberia. Good morning, Action Marlon. Akon SIM ara lang sa keypad nga cellphone ipa-register pa gid ni. Yes. Why ba sing ano man nga sa isang cellphone, keypad man o kon malahalon mga cellphone? No, why na sang why bearing na no, basta SIM nga ginagamit mo pa-register gid, no. Sige. Lorna Diligencia, Manuel Jan Ong Grand Kapal, paano sa kung taga-alihis pwede kami makakadto sa NTC Panaad? Hindi na sa kuan na lang, may link sila nga ginahatag no, may link daunday na gyapon bla, no, dara ka mo maagi. Lawig pa ba na? Obserbahan ta rin kay 180 days pa ni. Mga 6 pagkabulan no, ang ginhatag nga time para kita magkaparehistro. No? Sa sunod sa 6 kabulan, siguro lawig-lawig naman para sa ato na. Shane Andrada. Ti paano ang naka-keypad phone nga hindi ka balo mag-register? Keypad phone. At patudlo ta sa kwada sa mga kilala ta nga may iban nga cellphone or sa computer pwede ka agad, no? Sige. Alex Montes sa Marlon Palyog lang reunion sa Tihado Clan of Miagao, Iloilo, December 26 to 29. Thank you, kid. Salamat, kid.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Kasi TB na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure! Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB,
mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binang-pinago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa among tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TV aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sang mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga 3 minutos na kaligad sa takdang alas 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time ang SP akong sanggo di ang panlalawigan sang Negros Occidental may katapusan nga regular sesyon para sa mga tuig 2022. Ina kon mayarapi sila uli nga sesyon kay subong ari kita sa last nga Tuesday basta kani Martes ti amo ng regular sesyon sang sanggo di ang panlalawigan. Ano ang mga dapat hingagawon nga talakayon man kag aprobahan ko mayaragin man plus kung anong pananawan sang subong naga-Serbia man ang acting Governor Subong sa Negros Occidental amo si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ano ba lang pananawan niya sa kabugusan sang tuig 2022 kag ulayhon taman kung anong expectation niya sa tuig 2023 kag mensahe man para sa mga Negrense. Action Hotline. Malawig-lawig mo ang pag-service ang ato sa nga Vice Governor kasi Jeffrey Ferrer bilang acting governor kay official travel ang ato sa governor sa pungsod Singapore. Kabasihan naton December 23 until December 23 sa mga 2022 tubtob January 3, 2023 ang pagpangalagad ni Vice Gov Ferrer bilang acting governor sang Negros Occidental. Kag sama-sabay gina-check man naton da ang attendance sang sanggo di ang panalubigan sang SP kung sino ang provincial board members kami ara sa perfect attendance bla no sa kabugusan nga tuig. Online sa hotline. Maka-opo naton live sa sadinga panatuntunan ang nagaserbe bilang acting governor sang Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer.
Vice, belated Merry Christmas kag good morning. Merry Christmas. Noon, mayong aga, may agawan sa talang ipapatid sa Action Radio. Aha. Sige, again, check. Merry Christmas sa tanan. Merry Christmas, Merry Christmas. Advance Happy New Year sa imo, Vice ko ba? Nausubong last Tuesday sa tuwig 2022, so balik katapusan man ni Vice ang regular session sang isang kuna panaluwigan karon. Para sa mga tuwig, no? Oo, may ara ang sesyon depende sa pasulod sa governor's office. So kung daw due tayo na malang na, but anyway, i-take up pa lang kag nasundo ay problema kay isang last week nahatag na naman ang tanan niya dapat igay muod sang sanggunian panglalawigan, especially sa mga incentives na mabaton sa empleyado. So gina-approve namon last week. And then, basi karon way pa nga na ako makita ang mga agenda. Basi kag time pa lang, so i-approve na. So far, wala man na problema. Natutuman ko last year gani na tapos ang amon last session is before 25. So, galing kay may opisina based on mga long weekend pala na timingan. Pero inisubong Tuesday may ara kita opisina up to 29 to 30. So siguro tanaon ta kung ano ang mga agenda karon and that i-approve na lang na namon. Ari mga 5 na lang kaadlaw Vice Gob ang nabilin magabiya ng 2022. Anong imo sa nga pananawan o kung paglaragway sa kabugusan nga 2022 Vice? Well, ang aton nga ginatanaw for next year, so far sa aton ni programa sa probinsya kag ang mga projects it was already approved. Sa aton 2023 budget dramo na po sa ang budget nato nga ginaapruban sa panglalawigan amo na ang kinabasihan sa aton chief executive ang gobernador para nga i-implementar ang intended project for 2023. Now, isa pa gid, I hope ato ni economy na may ara nga mga advisors ta nga for next years manubo pa ng inflation. So, kabay pa. It's a new budget, proposed budget by the administration nga gina-approve sang both houses sa lower kag sa Senate ang 2023 amo man na iyang ila nga pagabasihan sa implementasyon sa programa sa bagong administrasyon. Kay kung tanawon mo Action Barlon, pag daog ni BBM May, June, July pa sa nagtungko, so hindi pa na iya proposed budget. So angkot o padayon nilang na siya ng previous administration. But this one, iniya na proposed budget for 2023. Meaning, amo na gini ang iyang administration. Okay. Vice, kuhaan tadalang ka sa imo sa nga advance nga New Year's message para sa mga Negrosanon. Anong imo sa nga mensahe, Vice? Sa mga autor natin sa Negros Occidental, labi na sa madaputan sa imo ang programa. Well, of course, natapos na ang Pasko. So, pasulod naman kita sa bagong tuig. Kabay pang ang grasya sa Ginoo para sa aton. Una bes, ang maginaunahon na. Kag magahalong, kay kasi magtalupok naman ang iba naton niya ng mga kauturan. Kasubo naton mabatian niya pagkatapos ng New Year, ara sa ospital, kaway na sang kamot o may maaksidente sa palupok, magpa-aksidente sa dalanon, ang safety na gitunahon ta. Kag ikatuwa kayo niyara nga mga New Year's resolution kita, kada isa. So hindi na ko maghambal kung ano man ang New Year's resolution ko, pero kailangan ang aton nga there's a brighter future sa panggobyerno, sa panggawi naton kada adlaw, kabay pa ang ekonomiya maayo sa Pilipinas guys, because we have this 5 months
President Bongbong, nag-aandag din sa Santiago sa kikinahimo yung ng tanan. All the commodities, the prices will be lower down na mo ginatanaw ta. Even ang income sa mga tao para magmayo man ang aton yung mga buhay. Especially nga nagiliwat-liwat ko din ni hindi naging pagkaliptan ang pagpangakuyo at ang law. Parang, well, of course, makahatag sa aton si Grasya Bukay kagatag sanggaytan sa aton. Aha. Ay, by the way, Vice, isingit ko, may turnover of command karon sa bahin sa 303rd. Imbitado ka ba? Matambong ka? 303rd daw wala sila ka. No, but anyway, base ara sa opisina kay Palo Camarlon na gaway ko din spend sa Christmas dito sa pamilya ta sa Manila. Nagkahapon, nagbalik kita rin iway man ang opisina. So, may ara gid ko na nga imbitasyon labi naging si General kaninang Pasaporte. Pasaporte o Canada. Kag may isa pagita si Colonel Colonel ang iya nga deputy na si Samson. Samson. So both Ilonggo ina. Okay. So may ara gina nga sa aton. May ara gina nga invitation. Sige. Vice Governor Jeffrey Ferrer, Vice, sa liwat, thank you, Gid, kag advance Happy New Year sa imo liwat. Happy New Year, Action Marlon, kag sa tanan nga nagapamati sa imong programa. May God bless us all. Salamat, Gid. Action Hotline! Ang acting governor sa Negros Occidental, Jeffrey Ferrer, sa iya sining pananawan sa pagbiya na sa 2022, kag expectation man sa pagsunod sa tuig 2023. Ang akon lang pagsunod sa 2023 kabiunta, nga mapos-puas na gidni ang halit sa COVID-19. Kay sobra na duwag tuig ang antos naton. No? Dapat mabalik na kita sa normal nga gawi, normal nga pangabuhi para nga makakonsentrate naman kita kung paano naton mapabangon ang aton sining nga ekonomiya. Action Hotline! Amo gidang pinaka-importante mga kaakson, dapat magbinuligay kita tanan para sa kasanyugan sa aton siri nga nasyon. 9 minutos na kaligad sa tak ng alas 9 Action Radio Philippines Standard Time. Standby kay sa aton sa nga pagpanumulik, sentruhan kag tutukan ta naman ang patigayon nun turnover of command man may bag-o nga commander ang 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army diri sa isla sang Negros. Ang mandatory retirement age bla, no, 56, do may ari na isang nagaduso nga himuon imon 60 or 65 mo. O galing kay daw ay pa ni sang miyura gid ko nano na ang plastada siring kita duso. So mag-edad 56 dapat mandatory gid, dapat ma-retire gid ang isa ka opisyal sang Philippine Army sang law enforcement unit akon agency. 9:10 Action Radio Philippines Standard Time. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Nescafe. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners.
Ano bala ang matuod nga lawong sa pagbalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, malihoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa matay! Dumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gusto pa sila tanan? Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot nga mo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog. Idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero
Pero siling po simbagi kamo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo kasi sala. Katruma sila sa binangon, sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sang amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kagahon nga amo sina ang pwede nga makashare sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government. 20 minutos nakaligad sa tak ng alas 9, Action Radio Philippine Standard Time, ang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army nga nakabase sa Banwasang Morsia, Negros Occidental, subong may bag-ong commander. May turnover of command pati kayunon sumugad nga agaho. No? From Arivalo to Pasaporte, kag from Pasaporte to Samson. Action Hotline. Ang matabo sining ang commander nga si Brigadier General Inocencio Pasaporte. Buslan siya ni Colonel Michael Samson. Pila ka tuig man ang papangalagad ni Pasaporte. No, kung nasa pisipon to, malawig-lawig. Kaya kung maduduman na to, nagsugod papangalagad ining si Pasaporte. Disyembre 12, tuig 2019. Ining time ni, hindi pa tanto tumabatsaga ng halit sang COVID-19 mo kita tagani.
ang laragway nila makaaksyon ang mga tao ay pati naga face mask. Action Hotline. No? So, kung isipon tabaw, sobra man 3 ka tuig, no? Ang pagserbisyo ni pasaporte dari sa Negros Occidental. Kaya magsiling kita 303rd IB. Nagasakop ina sa northern kag central nga bahin sa Negros Island. Lakip na ang 1st to 5th district sa Negros Occidental. Pati na ang 1st district sa Negros Oriental. Amo ng coverage sa 303rd IB. Action Hotline. May ara man gani 79th Infantry Battalion. No, iniya sa sunod naman niya sang Sagay. Kag 62nd IB sa banwa naman sang Isabela, Negros Occidental. Pero napaidalo man inya sila sa 303rd IB. Kag may ara man nga 94th IB na base naman dito sa Gihulngan City, Negros Oriental. Action Hotline. Din bala mga silos pasaporte, may promotion bala sa Iyaranggo kag may uyatan bag-o nga posisyon. Duway guro kay nga ma-retiro na ni siya sa military service. Bangod kon amon kon muno ko bala na kainaho. Kon mandatory retirement age lang ang hambalanta sa bahin sang Philippine Army. Kung ang edad mo 56 di dapat ma-retiro ka na gid. Mandatory mo. Oh. Ang pamangkot dari ang bantayan naton di ano naman yang kinaiya sang magabulo sa iya nga si Colonel Michael Samson. Si Samson kon maduduban naton nakaagi naman ni assign diri sa Negros mo. Deputy Brigade Commander ini siya sang 303rd Infantry Brigade halin 2019 tubtob subong. So, gwa sini di na niya bag-o kay Colonel Samson ang Negros Occidental eh. Di si si Acting Governor Ferreros ato sa interview way lamang madugay. Payo na kay Ilonggo maglini si Samson eh. Di si pasaporte Ilonggo man. No? Basta gani Ilonggo way gid problema sa ato na. Action Hotline. Ang aton lauman nga mga Negrosanon, no? Kabay pa nga si Samson, amo man kay pasaporte nga hapos na labuton sa mga interview sao, di ba? Basta bakante lang ang tiyempo, no problemo sa mga interview, bla? Oh. Pero kung mag-amo-amo man gani sa ibang nga mga tag-as nga opisyal naton diri sa Negros, kung law enforcement ang hambalan, oh. Sino how? Ang degid ang wagid kamok mati tingog sa interview how? Munohon ko pa. Negros Occidental Police Provincial Office. Di bla? Sumugod ka nagpangalagad mga kakson. Ang direktor dati wagid tana kita magkabati sang iya tingog sa interview ha? Action Hotline. Amot ko na nung rason. Anlok pati ang tingog sa hanginan? Kung tamad lang gin mag-aalak sabat sa mga panamungkotanon sa media. Mangkot na, no? Muna gani, nga katabo subong sa Negros Occidental kung pang pulis nga balitang hambalan. No? Mabulubudlay baloon kung ano gid balang plano ka mga tikang nga himuon nga, una beste. Why ka din nagatingog sa interview ang provincial director? Action Hotline. So sa bahin sang militar, labi na sa Army's 303rd Infantry Brigade. Sa pagbulos ni Colonel Michael Samson ha, gidala umantari makaksyon nga kabay pa nga mangin bukas lang ni siya permi sa mga interviews makaksyon mas maya pigikutani kung way bala pili oras o kung way sa ginapili nga tinion sa mga interviews ulan man akong init, adlaw man akong udtog, kakabihon man, always open sa mga interviews kundi kampiyon. Action Hotline. Pakarunan talanay kay sako katama subong si Brigadier General Pasaporte kay report kinabaton ta manugsugod ang ila ring turnover of command mo, no? Turnover of command, change of command, no? Change of command kag retirement ceremony. Tiyan man kay mag-retire na kabay si pasaporte, no? Edad na sa 56. Sa masamay na naga-retire niya makakson sa adlaw mismo sa ila sa kadlawan, no? Birthday nila abi, no?
Di subong may ara sang turnover of command nga patagayonon dara sa may 303rd Brigade sa Camp Hiruna sa barangay Minuyan. Panwasang Murcia. Ang report daw, kung di ko magsala, mga December 20 mag-assume bilang hindi ko magsala, December 28 lang mo, no? Ang pag-retarget no, ni Army Colonel Inocencio Pasaporte mga kaakson. Subong at December 27, acting commander plani ang pag-assume ni Colonel Michael Samson kay kinahanglan pa ni sang approval sang Malacanang mo, magamaamon ni Bala, no? Ang pagbulos sang bag-o nga 303rd IB commander mga kaakson. Di man pwede nga mabakanti na. Kinahanglan gid nga pagabuslan ang posisyon, no, bilang commander sang 303rd IB diri sa Negros. Action Hotline. Sige, standby lang karon kay pakarunan talani kay masako na subong ang area dara sa may Camp Hiruna sa barangay Minuyan sa Banwa sang Murcia. Action Hotline. Kadamo sa mga mensahe nga nabaton tari sang gintalakay ta ang SIM card registration act ho, no? Bago lang ganun nagkabaton ako iyasang mensahe ho, iniyas scam giniya, no? Kay numero man na nagagwa di ho, hambal na sa akon ho, register now, we are giving up to 20% extra for the first deposit you make. Sila nga apply now. May amo ni sa transaction so. Ayo, di ko maparestro ko di. Ining number ko sa smart niyo. Madula ni. Action Hotline. Ay, salamat na sa mga bintaha mga kakson sang sining bag-o nga kasuguan nga gin-implementar na umpisa subong nga December 27. Pagkarunan tabagin ni kagaa mapangmalawigon nga talakayan ng SIM card registration act ni mga kakson. Kaya mo to balang hambal ko damo-damo sa mga question nga nabaton tayo. Bot sa lingon nagapamatuod lamang ini nga mayoriya sang mga mobile network subscribers wala pa ya tanto sang ihibalugid tulid nga ihibalo sang sining SIM card registration act mga ka-action sa mga businesses kag organization kung mayara na sa ginagamit nga SIMs mga ka-action, subscriber identity module or subscriber identification module. Di bala may businesses kag organization nga may gausar sa sinang number na kinahanglan naman na iparehistro, no? Hindi sa ngalan sang tawo kundi sa ngalan sang negosyo, no? Sa mga dumunoong sa residente na foreigners, ang foreigner dapat makuha masang SIM halin sa Filipino Telco Company. Required ba sila sa paghatag sa mga detalye nga ginapangayo sa ilang mga ka-aksyon? Phone name, nationality, date of birth, passport, address nila diri sa Pilipinas, ang type of travel o kung admission document nga dapat ipresentar, ID number o kung number sang document presented. Action Hotline. Karon sa gabi, sugpunan ta pagini kay kadamo sa mga question diho. Nga matamaton tari clear o kung sabat sa kutob naton masahan, no? May question ba di ano ang matabo kung kawaton ng akon sa ning cellphone? Dala ang SIM card of course kaya ra sa sulod sang cellphone ang SIM card mo. May sabat ba na mga kakso ng ato sa ning NTC kag ang nagkalain-lain nga mga telecommunication companies mga kakson. Hindi ni pwede mahulumpangan na abi nyo nga gusto nyo iparestro pero lain nga ngalan ang sugid nyo. Ay,
papanaugan ka mo penalidad sa ulihi kung matukiban ka mo. Action Hotline. Hindi na pwede mampangampangan ining SIM card registration sugpuran tani karon sa gabi. Action Hotline. Alas 9:31 Action Radio Philippine Standard Time Action Hotline sa Martes nga papangalaga December 27, 2022. Magatakop naman temporaryo sa ngalan sa gihapon sang regular nga anchorman Action Artay Hopon. Ako naman Action Marlon Hinovaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio.